Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:17. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabilang sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabilang sa Aksyon Radio Bacolod. Kabilang sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may agabilog gawain sa Western Visayas. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kag of course, ang aton sa inyo pagpangalagad, ginutulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Available ini sa tatlo ka variant, ang Dr. Alfred's Green Coffee sa light, strong, kag sugar-free. Ang sugar-free, ginagamit sila natural sweetener ng stevia. Wala nagapasakas ang blood sugar. So, bisan may diabetes ka pa, pwede kagyapon sa Dr. Alfred's Green Coffee nga sugar-free nga variants. Kag mabakal na ito rin sa tanan nga sangas ang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, iban pa nga outlet. Nagabulig ni sa panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo sa aton colon na kunti na ilikaw kita sa colon cancer, kag nagaboost sa aton nga memory. Ining kape sang Dr. Alfred's yang may mangosteen, no? So, be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kag lakip na, gina-recommendar man natong sa inyo ng black coffee. Ang black coffee, gali, damo ni siya benepisyo para sa aton ikaang lawas. Mayo ni sa aton nga atay, nagapanubo sang risgo nga mag-Parkinson's kag Alzheimer's disease kita, nagapanubo sang risgo sa diabetes, nagatinlo man sa aton colon o kuntinae, kag nagabulig sa aton nga weight loss. Ang aton basta black coffee, gina-recommend naton sa inyo Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo lang isa nagaisahanon nga black coffee nga may mangosteen. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, kag Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Sa liwat, mga aga mga kaaksyon, ginahawiran natin si Councilor Israel Salanga. Balo ka mo mga kaaksyon, subong pandemic, isa sa nakita naton nga puwertigid ang pangabudlay daw kisa mag-istorya ni sa sakon daw naluoy na lang kuno kay Councilor Salanga bla kaysa pangabudlay subong siya in charge sa aton sini nga mga returning OFWs ang mga problema kadamo sa nagatuhaw, kadamo sa nagaluntad, but in spite of that knowing the character ni Councilor Salanga, mas namian ni siya sa mga challenges like this no? Bata pa kada, nubin pa, may energy pa ya, kagang entusiasm, ara pa. So, matso nga hindi makatasiling nga bag-o lang sa public service, pero bag-o ni siya naton nga konsihal. So, ang entusiasmo sa pagserbisyo, ara gid kang makita naton, way ka pabaya, ka pulaw bugtaw, ha? Literally speaking, ha? Pulaw bugtaw. Hindi niya nga, kuwan lang, literally speaking, ga pulaw ga bugtaw si Councilor Salanga to do his job assigned to him by Mayor Bing Leonardia, no? Councilor, may aga liwat, kag welcome. Yes, good morning, nung boys, yung mga programa man diri, no? And sa imo mga follower diri every Sunday morning man, may agad. Sige. Naibaluan naton subong aga, may nag-abot naman nga mga OFWs. Ano oras nag-abot sila, Councilor? Actually, ongoing ni siya, nung boy, ang aton mga pag-repatriate sa mga OFWs naton, sige-sige ni siya tungkol sa massive mga programa sang national nga mga OFW naton, papulion naton. So, almost every day or every other day may gaabot yun. Tigina, ang latest, dapat 12 midnight last night, maabot siya. Although, so, kung magsiling at 12 midnight last night, maabot siya, alas 10, alas 11, ato na kami to. Okay. Hindi, halin na kami actually sa airport because kagapon, ang nagabot, may ara kita 11 sa via to go. Okay. May ara kita 16 last night via Air Force, walang C-130. 16 sila. And then, pagpuli naton, gin-inform kita sa airport, mga around 10 o'clock nga may maabot naman kung by 12 midnight. So by 10 o'clock ato na kami dito, mga 12:30 nag-inform nga na-cancel. And then hindi pa paktan what time kasi 3. So nagulat naman kami hasta 3, waay naman gyapon. So eventually nag-abot siya 6:30, sila lang gid niya aga. Ato lang kamo to. Ato na kami to. Pila nag-abot subong adlaw? 7. From the province madamo-damo.
Gina-divide natin ini sila. Lain man ang accommodation ni province, lain man ni city. Oo, so pag-abot sini, hindi na sila nga pag-abot na sugato mo lang kag tapos na pero damo pag procedure kita. Damo gid i-disinfect mong gamit. I-orient mo pa na sila. Kaya mailang na kung magsugot sila. Ang kakatabo nga daan lately sa province daan may araway ka upod. Correct. Kaya hindi sila yung Hindi magpa-quarantine. sila mapakwarantin niya. So ang sa amon proseso, part na yung na-orient pa namon nanay. Hindi namon nanay, bilang akin ang lance na mag-quarantine. Kaya gina-explain namon silang tanan niya accommodation, shouldered na by OWA and LGU, including the food, accommodation, the swab nga libre. Kaya gina-hindi natin nga, ang sentimento natin dito sa Bacolod is to protect not only sila, ang OFW, ila family, but ang community natin. Correct. Oh. Actually, na sang ligad na magkita ko sa teleconference wala ni Mayor Bing with Secretary Anyo, Secretary Galvez, kag sa mga top officials ng Western Visayas. Gambal siya nga we welcome OFW sa Bacolod. Basta sunod lang sila sa protocol sa nga taga-siyudad sa Bacolod, sa siyudad sa Bacolod, which ang tuyo sa nga protocol is to protect the people of Bacolod. Ang correct. Bacolod, ang ari diri nga daan niya, amo nang tuyo sini nga mga protocol. Nabalaan naton sa province, nagpamangkot man to si Gov sa kay Secretary Anyo, kay may mga OFWs nga nag-refuse mo nga dalon sa healing center sa EB Magalona. So, nagtinira sila sa airport. Nagtinira sila sa airport, ginpatangat na ni sa governor sa kay Secretary Anyo. Habang ni Secretary Anyo, dapat sunod sila sa protocol. Kag kung hindi, mabulig ang pulis, pura sahon sila nga magsakay sa bus. Muna ang bagay ni Secretary Anyo, kapag tingin ko ito pagambal yan, no? So, iniyaway ta ni kakita, away ta ni kasugata, kabudlayan, na explain nato ng mga OFW siya nga based sa Bacolod. Duway kami ka-encounter so far. May mga nag-aayo nga kung pwede, we don't mind nga i-quarantine kami, basta pag negative tani makapuli kami, no need na nga kumplituhon namon tungod kay grabe ng quarantine namon sa Manila. 2 months nang antos namon dito. Okay. Ga-depression na kami. I hope pag negative puli dayon. Gidiscuss natin sa atong doktor. Okay. Ang ilang explanation, as much as possible, kumplituhon ang 14 days. Kay may times gali nga nag-develop ang virus. Bali ang tawag natin sila incubation period. Incubation period. Incubation period. Kung negative ka, kag may nabilin pa ng virus mo, eventually mapatay na siya by 14 days, especially kung symptomatic ka. So that's why amo na siya importante nga quarantine sila dapat sa sulod ng 14 days. So even before even nga magwa pa ang result nga negative sila wala tong 14 days. Ginaamo na nga diri protocol subong sa Bacolod. Okay. So kay may kaso mo na may ara kita kaso nga natabo diri I think Bacolod or Negros nga naka-quarantine siya, na swab test siya after dason nga swab test nga daw after 1 week pa. Nagdito pwede ka swab test negative siya. Dason after mga 7 days daw nagpositive naman. Amo na isang classic example, no? Nga tapuson nga ng 14-day quarantine, amo na tawag naton nga incubation period. But silingon, within this period na da siya mapatay ang virus. Da siya mapatay sa within 14-day period. So, kailan tapuson gid siya. Diba? So sa imo question no, kung may difficulty kami so far kaluyan, grabe mag-cooperate ang mga OFW. I don't know kung aamon ng sistema, pero diri sa Bacolod, way ko kan-counter problema ganyan ako. Smooth katama ang amon diri. Ang ginaproblemahan namo diya ang way ko ang national coordination. Ang national nga pabalo ka mo. Pabalo kami. Ang palmo to sekretary nyo na they will make sure kuno nga at least 3 days before 3 days kung amo daw mo nang balyaw. 5 hours before mo daw. Basta nga pabalon before ang local government para ma-alert sila kag makapreparar sila. Correct. Like in your case, anong kakatabo na nga may schedule sila alas 12. Tapos alas 3 naman. Anong kakatabo dito sa Manila? I don't know. Ang pagkitsindi ko kuno, according sa ila, kaya ba kami even si OWA Bacolod, ba kabalo mo? Sa kakatabo. The only tani nga source of information namon si OWA, wa siya kabalo man kanang kakatabo. Gambal man siya nga sir, kisa gani una pa kamo balo sa amon. So tanan na lang nga medyos ginahimo naton. Nagkita contact number sa airport. Ang airport mismo nga manager si Engineer Percy, ang kaap, siya mismo ginkuha naton, siya mismo ay makabalo. Lagi nagulpi lang mas na-inform ko nung nga pabuksan ng airport, kami maabot, siling ko grabe, siling ko do kabudlagi ti tama kay ang preparation may problema. Ang pag-anticipate nga may mapuling OFW, wag gid problema, ya ready kami diya si in fairness man si Attorney Inoy Novero, damo na gintap ng mga pension house diri. Ang OWA nakasettle na diri. Ang hindi namon ang pinaka difficulty sa part namon isa mo sini. Pabalo
hindi sila kasigurado sa time. The moment mag-declare na si airport canceled, automatically yung mga pension, mga ginpa-operate mo lang just for this, masira na sila mo. Cancel na canceler, okay, sarata. Natabo last night, ginpapreparahan naman panyapon. Okay. May pagkaon na itong ready, in case las 12. Pag ampal niya cancel, automatically wasted to yung pagkaon niya Kasi base, pagkaga mapanos na to. Correct. And then nga, Pero bayran na. Bayran na. Ang nga, apology sa pension house, puli mga staff ya. Pag dito kayo, text lang base 3 naman or base 6 naman. Amo na difficulty actually. Amo na, why problema diya sa pag-welcome sa OFW ya. Coordination lang yun national. Okay lang na sa inyo kay maganda nyo na yung pulaw kung you can do it, magpulaw, magbalik, galing ang mga staff Mga involved. Ang mga involved nga iba, no? Amo nang isa ka problema na tundira. Ini nga obraya kaya tan niya gid pangakuan tan mo. In elected date meaning in return serbisyo ta. Pero hindi lang na about me. Damo-damo niya involved din ang kakapiktuhan. At speaking sa sining trabaho, although isa sa pinaka-visible sa mong ikaw, but there are other councilors, for that matter, like Councilor Cindy Rojas, Councilor Inoy Novero, sila ni Councilor Dindo Ramos, sila bisan even sila ni Councilor Bartorola, sila ni ang iba nato ng konsyal, all are involved sa sining kampanya naton to fight against COVID-19, no? Would you say nga amo na, ang tsak mo na siya? Tanan involved. Tanan nagabuligay actually, in fairness man. Galing kiti siyempre kung ari ka sa government, subject ka for criticism. Pero kung buksan tagit ng aton niya nga mata sa kakatabo gid, gin-involve tanan halos ni Mayor Bing gi-designate gining trabaho kay para masigurado nga ang tanan nga aspeto matutukan. Si Councilor Cindy Rojas, siya nag-uyat sa aton naman nga mga returning residents bala, non-OFW. Non-OFWs. Oo. Hindi mabudlay man iya kay tungod mo damo. Mas damo pa. Ang advantage lang kay siya ang nag-set rule. Mga basta ma-repatriate kami 10 o'clock sang Saturday, amo na siyang schedule. Okay. Amo na advantage. Although makapoy sa part niya because libo ni mo ang mga returning residents. Amo niya ang kapoy sa among part because why kami diya hulat kami. Why coordination? Hulat ka. Pulaw ka das sa magaga. Kung saan ka naman gusto pa lupad ng aeroplano, lupad sila. Sa iya medyo mabudlay because namudamo man sila. In fact, namudamo gyapon reklamo perti ginatinguan taman explain sa pamuluyo nga hindi amo nakahapos na mag-repatriate. Si Attorney Novero, siya naman niya ang nag-top sa tanan niya quarantine center. Masyado man siya budlay nga trabaho. Budlay mo na. Kay sa mga hotels, mga pension house, amo na, yawang ka man. I-convince mo pa? I-convince mo pa nga, kini sila yaw, ni bla, kay ay iban, way man mo. Basi kung Correct. mapiktuhan ang amon din nga mga staff, mapiktuhan ang amon operation. Business. Oo. Si kagdamo pag Attorney Dindo Ramos, the economic naman siya and the transportation niya isettle naman na. Mabudlay man. Especially nga demand man ng mga drivers natin sa taas-taas man niya rate mo kasi suffer man sila kasi limited naman ang makapungko sila. Correct. Si Attorney Archie Baribar, siya naman na sa exit naman niya nga planning niya, no? Halos sanan si Ma'am Ano po na sila ni Ma'am Ann Palermo bala. Tupod sa si Councilor Cindy Rojas and the rest ng mga councilors natin. Si Aisha sa LSI. SK Federation President, ang LSI man siya, outgoing na siya. Tanan niya magwa naman niya sa Bacolod. Stranded sa Bacolod. Okay. Amo naman ang buligan niya. So kung na-stranded ka sa Bacolod, gali iya nga, hindi ka taga Bacolod, nga na mapuli ka sa lugar ni mo, kaya naabtan ka rin lockdown. Si Aisha, si SK Federation President Aisha Villaflor, katuan mo. nga opisina. Okay. Kung mabalik ka naman diriya, nga taga Bacolod, kapuli, di sa Bacolod, hindi kayo OFW, si Councilor Cindy Rojas. Kung OFW, ikaw na na yan. Amo naman na siya. Kung sa quarantine na facilities naman si Councilor Novero, dati hindi lang ni pension houses, kag hotel, mga eskwelahan. Eskwelahan pag ito. Na may tayo man nga pagkabudlayan kay mga pamuluyong isa sa tupad sa eskwelahan o may mga resistance mo na mo. Abi mo kung pasaran mo gid nung boy, pati mga pagkaon problemahan mo. Ang food sang aton mga stranded nga mga non-OFW, government ang nag-shoulder, gin ako na siya ni mayor man yung trabaho. Si Vice Elcid being our presiding officer, siya naman yung chairman sa IATF. IATF, okay. Mo gani na nga si mayor nag-delegate sa mga trabaho, no? Nag-delegate sa mga trabaho. In fact, kung tanawon naton gani, sa una kasi sila din kuno si mayor man, balo ka ini nga bagay ni sa pagtanaw lang ako, ini nga bagay bag-o nimo. So hindi mo ni dali-dali lang makadesisyon ka kwanton ani sa Mayo. So
si Mayor at that time siguro was conferring with authorities, with officials, kung anong himuon sining problema. Hindi ka makilala magpalaya gid dayon kay basi kung dasma ka bala temprano pa. Actually, siya on top sang tanan. Siya na siya on top. Siya lang brain bless ang tanan ni kakatabo ni. Nang siya ang assign kung anong trabahoon mo. Kagad the day, ang amon final decision, madepende yapon sa iya. So, siya ni ang nag-plastar sa tanan actually, planning sang tanan since nag-start ni siya nga virus. That's why ganari mo ko disubong because gin-designate mo ko dire. All throughout ang ining process, ari siya nag-guide Kaya sa muna aton. kuno ang tuod nga leader an effective leader kuno is a leader who knows how to delegate. Nabatian ko sa kay Michael Corleone bla sang Godfather. Umuna ambal an effective leader kuno knows how to is the one who knows how to delegate responsibilities, tasks. Kung kabalo ka, kung di ka balong plakat nito, hapan mo tanan, hindi na mayo nga leader. Correct. No? Kag hindi ganing experience nga nakuha ko dire pag-assign niya sa akon. At first I really thought trabaho lang gid siya. Pero kung masaran mo gid, empowered ka makapoy siya, grabe nga stress, pero ga-learn ka, ga-grow ka gid dire. And the rest of the city council naging assign niya dira. Gani. I would presume nga tanan, halos tanan may trabaho. Bisan hindi pa konsyala, kanday Councilor Emang. Kanday Councilor Emang, former Councilor Emang, atong city administrator, perti man workhorse man si Atty. Bayatan. Atty. Kwansing. Atty. Kwansing. Even ang DSSD naton, grabing trabaho. Si Pasitero, perti man ang trabaho siya. What with the distribution, with the controversial distribution sang SAP? Perting Food packs naton, hindi Sir Butch, sa legenda, hindi Sir Pidik. Kanday Butch sa legenda sa food packs. Doka kung tanaw naton, ang bilog nga machineries, ang bilog nga mga ara sa aton sini nga city sa city administration naton, gatrabaho tanan. Tanan para nga maserbisyon ng tao. Ang tanan ni isa lang tuyo mo towards that goal nga hindi maglaptang virus sa Bacolod. Kag special mention to city health officers naton. Dako kasi na contribution kung tulokon ta ang record naton dire grabe mag-react ang tao sa Bacolod. Pero kung tulokon naton ang record, gilayo-layo ta gamigamay tayo compared sa ibang lugar. Compared sa ibang lugar. In fact, kung tanawon naton ngani, we are ang siling na nabati ako si Secretary Anyo bala Councilor Salanga. Nga siling ni Secretary Anyo, it is much easier to manage smaller areas. Okay na akong gamay nga lugar apos i-manage sa siling ni Secretary Anyo, pero kung dako, like Bacolod, budlay na i-manage mo nga hindi maglaptang virus. But yet, subong na sa record guro daw 14 ang aton nga record sang nag-positive. But considering nga bisang 14 siya, way kita sa nakita nga pagka-14, pagkadasong adlaw nagdagdamo na kay tungod nga kuan nakapanglato na. Daw ka effective sang kuan dire sang management bala nga ma-contain ta dayon. Importante ma-contain ta mo. Actually isa pa gid na-observe ko, kung social media basihan mo, damo-damo reklamo. Pero kung tulokon mo sa dalom, way labot sa pang-manage sang syudad sa government, ang tao diri grabe mag-operate sa totoo lang sa totoo lang gid. Galing kong basahon mo sa social media may nadakpan. Madamo daya grabe mag-bash magbakal. Pero kung nga nagnubo ang rate naton, ihatag sa pumuluyo sa Bacolod. Ga-cooperate ang pumuluyo diri. Makita mo na sa itong nagligad ba lang may ara kitang natawag nga Sunday lockdown, total lockdown. Makita mo sa Bacolod wala gid aside sa sining mga persamo natin may obra, aside sa may mga kinanglan magwa, pero tan-awon nimo Bacolod, daw ghost town mo. Meaning ang tao yung cooperate. I think I would agree on you nga ining tao ang mga pumuliyo sa Bacolod should be given credit sa cooperation ginawa pakita nila. Di ba la? Ang lockdown to ambot nyo sa Pilipinas, may rato amo to? I think to kita lang kita lang no ang may amo to nga sistema. May total lockdown kita. Grabe to. Milestone man to for the city of Bacolod. Kita mo ang pag-cooperate sa tao, ang tao ga-cooperate man lang na iya kung tanaw nila nga insakto mo sa aton mga public officials mo, no? So kita mo ang cooperation nga ginapakita sa Bacolod noon, no? Ako gina-comment ko ang taga Bacolod. Ini may kakaladakpan kita sa pamiro to, mga curfew. Magsiling kita nga may madakpan sa sining adlaw 50, sa sunod adlaw may madakpan na naman 80, sa sunod adlaw may bakan 20.
Kuha lang niya kung sa kuhan pa, tinulo lang niya sa bilog nga balde. Sa kadako sa syudad sa Bacolod. Meaning, big majority sa Bacolod ang nag-cooperate gidya. More than pila tanong, 500,000 ta di? Di mo ka 600,000 Oh, kita. more than 500,000 ta. Di mo ka ka 50. Mga, kung sa kuhan mo drop in the bucket lang sila yung nagpasaway nga kung isa may rason man gani. Kisa may rason man, kisa ibante, masi kung may tungod may kakulang mo ni pangita sa mo ni tinadakpan na during curfew. Subong face mask naman. Face mask. Face mask. Although ng Pero libot ka plus makulod, Councilor. Ikaw makita mo na. Talos na lang nga tao, face mask. face mask. Di ba? Makita mo. Even kay bataan, Oo, face mask. and even kaya siguro ba sa may klase na nung, no? Isa sa mga requirement, guro amo niya, no? Ang face mask, no? Correct na siya. Oo. Although nga daw ang matabo sini siguro, I would like to believe gida. Kaya mo man ang isang DepEd mo. Nga wala sang face-to-face na klase. Why sang face-to-face na klase? Actually, ang aton din nga mga public officials sa Western Visayas, governors, mayors sa Western Visayas, ang iban nga ni si Mayor Bing daw nagabulig si Rally, si Ilablas ang support nila para sa hindi anay pagbuksan ng klase sa August 24. No? I don't know kung ano matabo sina, but initanan ang mga officials naton diri sa Western Visayas ang ila sining tindog nga hindi anay mabukas ang klase. Hindi niya sa kunanong rason kundi para proteksyonan ng pumuluyo, especially ng kabataan natin. Oo. I think ang standing mayor amo man. Amo na siya. Actually, ginarally na ganing iban nga mga local government officials ato sa Western Visayas daw gina-convince lang nga upod na di. Ang tindog naton hindi magpakuan, hindi magpabukas ng klase. Kaya ang kabataan proteksyonan naton. Extraordinary ni siyang sitwasyon sa bung eh. I mean we understand ang importance ng knowledge. Pero ang knowledge mag-gain mo na, ang life hindi. Kung ibutang mo gid ako personally yabe, kung ibutang mo gid sa risgong kabataan, I mean dako pa na feature nila ya. Correct. May features sila sa pag-eskwela. Pero mas may features lang kung buhi sila until ma-survive na ni siya nga virus. That's why unahon tang life. Muna ganin sila naton baga ako gyud sulit. Godfather man ni gyapon ang hambal ko sa imo ha. Hambal gyapon ni sang Godfather. Siling niya more important than money and power is health. Health. Oh, bisan nanok damo kwarta mo kung blatian ka na. Correct. Min ano nga poder ang inawatan mo, mi presidente ka pa sang kunano nga nasyon kung kaya kada imo yasang balatian. Sakto. Iway gyapon na pulos. Amo nang ginapaslamatan taman everyday. Amo ning amon trabaho pero di ka stressful ni. Pero everyday magbugtaw ka, madumduman mga buhi ka, healthy ka. Enough nang gift para magtrabaho ka, magserbisyo naman liwat siguro. Okay. Health is very. Ang Godfather lang tawag ko na nung kado. Lantawa pala Do kadamo. Kadamo kada. Si Papa paborito yaman na. Oo, kadamo kada actually sang makuha nga wisdom sa Godfather. Tatlo na siya ka kwan. Tatlo na siya ka Godfather 1, 2, 3 na siya mo. I think ang two nag-best picture sa Oscars. Ang tanan ni nga Godfather ni kuan ni tanan nominees ni tanan sa best picture. Ang tanan ni Godfather tinguna to Marlon Brando. Dason Al Pacino. Dason ang sa last na si kuan na si Andy ang Garcia. Andy Garcia ng last. Dugay na ba mo? Do 19 something. Pero tahom siya kuno nga pelikula gid. Tahom. Grabe siya. Lantaw bala kay makita mo na sa Netflix mo, no? Matanaw mo siya kay kadamo kasang wisdom dira kag nga makuha sa Godfather. Hindi ka lang hindi mo lang pagtunan na ang kuan ni saya mo gangster. Gangster. Gangster sila. Pero pareho na sang mga nambal ko sa imo nga ang parte sa leadership, parte sa importance ng health. Ara na yan influence. Sige. Hambalan naton na Councilor Anay, ang food packs ni pangatag sa city. Ano ang imo pagtan-aw? Do you think ang food packs naton do you think ang halos tanan naka-avail? Sigurado hindi. Kaya tungkol may limit, may control din mo, may number ni siya ang mga food packs na distribute, pero gitinghuan ni siya nga ma-reach out atong mga nagakinahanglan gid. Although suliton ko nung, although di ako in charge yun pero kabalo ko ang mga in charge sa likod, sini nagtinguha man, no, nga, malabot gid ang kinahanglan. Gali kay, ano lang, sa bilog ng Pilipinas, sa bilog ng kalibutan, gulpi-gulpi ni siya. Kung may mga kakulangan, ano na siya, nang bunga na siya sang, waay gid pang expect lang maglatabo, bala. Ang sapaw, ang sap,
hambal 2 ka bulan. O isa mo lang tapahaw because sa tanan may napreparahan. Ina lang hindi mo siya makita ang feature sa sindi nga virus do tanan at risk lang siya. So tulukon mo si national na ginagani di ba 2 months tong announcement. Ti ang isa ka bulan wa man. Wala, oo. Kaya, hindi na nakahatag first tranche. Ti pag second tranche, may mga pahayag nga ang tagaan-ta, nga araw sa ECQ. Kasi mo GCQ. Ang tagaan anay, tagaan priority anay sa GCQ anay. Kaya sa mga modified na, hindi lang anay. Total, balik naman sa obra mo. Damo na sa ilang rason da nga. Total, nagbalik naman sa obra. So, hindi na lang anay sila pagtagaan ang nakabalik na obra. Kung tulukon mo ang food packs, nagtingwa gito yung laboton gidya ang tanan Actually, nagkakinahanglan. ako, personally, hindi masaling hindi takinanglan, no? Pero namin ko lang mas may kinanglan sa aton. But, naka-abtan ko food packs. Kaya ato balang ginimo nga, kundi SAP, tag-SAP. Asang pagpangatag una sang food packs, tanan to yung mga vulnerable sector, mga pigado, pang tagaan. Pag pangatag sang SAP, kundi mga pigado man naka-avail. Supposedly. May ban man nga daw, di amo, pero supposedly mga pigado naka-avail. So, ang pangangatagay sa dasun nga food packs sa syudad, daw yung pangtagaan, wala naman nakabaton SAP. That now included the middle class. Di ba na? So, amo to kanina sining ko, ay, ari mo lang ta sa middle class. Ari mo lang kita sa Middle class. So, yung kakano. middle class lang. So, nagkawag ko nga, ay, may nag-abot sa akon nga food pass. Amo to gali. Kaya ang city na to was trying to see to it, nga halos tanan matagaan. Siguro kung talawon naton sa city, bila kita siguro mga 153,000 guro ka families sa city. Ang SAP, ang beneficiaryo sa SAP is around 98,000. Ang 4-piece da 10,000 abe. Butanta mga 108,000 families. Kabaton sang food packs, kabaton sang SAP, kabaton sang 4-piece, no? 108,000. So sa 53 may nabilin dira ka mga 41,000. Ang preparasyon naton sa food pack mga 45,000. So meaning ang wala sa kuan na kung tagaan mo to halos tanan na tagaan. Amo na siguro ang nahimo da. Now ang may ara may nakita mo ko social media gambal nga hindi na nakadamo pundos syudad nga hindi na magpagwaon. Uy. Bag-on ni blang nga problema. Basi gulpita pagwaon pundo ta kaga basi gulpita bla ipahala birahon tang pundo tani pangatag tani kuan na. Way ta kasiguro sang SAP. Way ta kasiguro sang COVID ni. Kung anong matabo sini, way pa tanibla kasiguro the fight is not over. Way ta kasiguro ti basib lang chimpo kinaglanon ta, way ta kagin pagwa ta tanan. Kag kung bisaron tagid nabutang ang gobyerno sa tunga. Nabutang siya sa sitwasyon niya hindi ka man makabusar gasto because may mga expenses ang syudad nga hindi allowable sa COA. Mapatay ang virus pero ang leader nga nagasto ang politiko mapatay sa kaso. may ampon na mo nga mga cases. Hindi ni pagustuhan ay? Ang the most nga priority mo diri nga pwede mo magasto is ang emergency fund or ang mga disaster nga mga fund pwede na siya. Pero dapat may masuit siya gyapon sa kakabudlay actually. Kapos ihambal kung ara ka sa dalom. Pero kung ari ka na sa baba makita mo aktual, kabudlay gid kita Kapos ihambal nga kadamo kwarta da. Tipo hindi na kamo amo kahapos magpagwa. Maano ka pa, makita ka pa legal basis sa imong expenses. The most na magasto mo is emergency fund mo Pero hindi man siya enough, especially hindi mo napaktanan matabo sini nga ano. Correct. Natawabla kung tulokon mo nung 14 ng taka cases diri 14. Million gasto ta. Dire because may food pack ka, may mga respiratory kang mga grabe ang expenses mo. Gitingin kita balance mo siya bala sa legal nga procedure kag sa needs ng tao man. So I mean, though ambot yung ano na mayor, hindi mo ko katsindi. Pero lang sila ni Vice LC, sila ni Congreg, kami diri sa council, ako baguhan lang ko mo. Pero in fairness man, ang ila pag-manage, nagtinguha man niya, mahimo ang tanan. It may not be nga perfect, gid, pero ginhimo gid natin ang tanan niya masarangan natin. Pero may ara ko kung gani nga si Secretary Anyo, one time na interview ko natin si Secretary Anyo sa program ko, kambal niya nga Bacolod is doing good sa kampanya na to against COVID-19 from the DILG secretary nagambal nga Bacolod is doing good. Actually may term pa siya gani nga daw sterling performance Ay nakita man nila mo makita man nato nila mo kung ano ang ginahimo diri sa mga local government units kag giving credit to what the officials are doing
that's something for sa aton nga mga taga Bacolod nga Butchilingon, ti ambal sa DILG secretary nga Bacolod is doing good. So meaning kita galing nga Bacolod noon, we can be rest assured nga ti ang official time saktong ginahimo nila para sa aton. Kag para nga maaway ining COVID-19 na hindi maglapta. May local transmission nato na contain dayon eh. Na-contain. Although may local transmission kita, but if you try to look at it, ining 14 nato ni ka COVID na cases ne. Majority na di may travel history kag OFW, di ba la? So meaning ang aton niya may ari kita din nga local transmission, may mga nga drill lang sila iya na tapikan, pero na-contain dayon. Na-contain. Pareho to sang sabis ni bla. Ang purok sabis sa Villamonte. Pagka-report nga may amo to nga ang napatay, gin-swab test to, amo ni lockdown to dahil ng bilong kasabis. Ang bayanihan sa kwan, sa Manago. Pagka-report to yung nag-positive tong isa to pagpa-check up, lockdown na bilog, why na naglapta? Why na? Why na naglapta? So, Butchilingon, ako ginakomend ko man din sanday Vice Mayor Elcid Familiaran. Kita ko na si Vice Mayor ning isa daw ga pangakig na dumanginit na sa dumanginit akong gisa si Vice Mayor kati kabalo kita sang stress kag sang demand sang iya trabaho mo. Ti all this time siya man ang chairman sa IATF. Gani. Na sustain naman until naglapot sa amo siting especially na hagan-hagan na siya. So I think ang aton nga city officials are doing good sa ila sining pagtinguha nga ma-contain na prevent nato ng paglaptas ang virus. Tsakto na ambal mo sa kadako sa aton populasyon 14 ang aton nga kaso and majority of that ang travel history, may OFW. So wala man ta kontrol kung sila dito sila sa ibang nga lugar kamo tapikan sila mo. Correct. Pero diriya na kuan nato na kaya nga aton nga ano nong OFW ya. Why ni record yung maging latnan saya. Okay, pag amo na residente. Dra nagahampang ang ginatawag naton nga protocol naton dito quarantine them pag abot nila din sa Bacolod. Kaya kung pinabayaan na sila correct. Di ba? Kung pinabayaan na sila kundi basi kung nang panglaton na sila, protocol na quarantine sila, nagpositive sila, ara lang kamuda. Until maayo sila. Maayo ka. Oo, di ba? Ikaw councilor, why ka na kulbaan? Why ka na una nag-observe gid ko sang social distancing. Ara ka gid. Ang kulba actually ara man. Pero kung kabalo ka bisang limitation mo bala, kabalo ka nang safe ka man eh. First na ako ga-observe gid yung social distancing. Tapos kabalo ko nga ang mga OFW nga puli diri nag-negative na sila mo. Although mambal patangati hindi man ayang 100% gid kay base along during the duration of travel latnan sila. Pero hindi pa na active ya kung amo na pagpuli na fresh pa to yung ilang resulta mo. So ang nimo naton ga-observe kita yung social distancing. Ang yung nakita mo sa Facebook may dala ko yung megaphone. Nagadistansya kita, mag-orient kita sila, nagadistansya kita. Kag gina-condition natin gulingon man and siguro hugot na bagtuo eh. Oo, correct. Ang pangamuyo. Isa pa meron naman sa buong swab mobile. Just in case ka mablang ang swab palayo na. Naton ka kuan siya, libot kini saya. Let's say ang gaw po sa inyo swab mobile ay. Buay, pero meron man siya sa iyaman niyang rota man. And ano na siya actually, the brain child din siya ni isang bata ni Mayor man, si Cara. Si Cara, oo. No, gin-suggest sa gid ni kay although hindi de massive gid ang aton rebi nga testing yabi kay ti syempre probinsya kita pero at least mera kita bala sang source bala nga pwede talaga na anytime. Ining swab mobile na to ni is amulin si siguro ang may-ari. Kita lang kung may-ari ni sa Bilog Pilipinas ay. Nga ang bitasin sa swab mobile, let's say may suspected dito, is-swab test naton, hindi sa kinanglan nga magkadto pa diri kay base sa along the way bala may manglaton pa sa bala kung may akon positive din man siya ha. Correct. Base along the way manglaton pa. So bintahan ni sa kayo. Sige. Anyway, good luck councilor sa imong trabaho. We know mabulubudlay ini. But I think ako without being konsina sa imo being trabaho, I think ikaw ang right person nga butang dira sa amo nga trabaho. You are the right person nga maghandle sina sang
sa nakita nato nga problema, sa pag-assign sa imo yan, di pa ko kambal. Oo. Sa nakita ko na ang problema nga nagatuhaw dire, I think you are the right person sa sina nga trabaho. Thank you, good. Kaya kung iban ning butangan mo ni kapubas, iba na kapuyon kag hindi ka gwantabla. Amo gani, pag-assign sa ako actually amo man, tanan ta diguro man nag-expect anong matabo sa niya. Galing kay inabilang sensitive siya katama. Ining OFW sensitive siya katama. Ulhi ko naman na realize kaya abi ko ang brahon ko mang ano man ako bala. Do administrative lang bala ya. Na-realize ko siya nga ang ginahimo namon could also cause dako nga kaso sa siyudad sa Bacolod. If hindi mo ma-handle ang OFW nga insakto, kag may positive din sila. Ka maglapta. Amo ning source mo. Di ba kung tulokon ta ang mga positive naton coming from sa Guwa gidya, may travel history gidya. So halos tong asa ila OFW. Ang namin lang galing sa OFW naton, kaya ka-cooperate sa aton gid. Amo lang gid na. So pag-handle naton siniti ng ginaga hands-on gid kita. Kabudlay Mukha ko hindi na pwede mo kanay ka sa Israel. Hindi na pwede nga may mga abot to kadtuin nyo to. Kay mahulat lang ko di ko mag-abot kay para nga ma-plastar ba sila. Ikaw gid ka kadto to eh. Gakadto gid personal. Kay kablo ko naman mga cases na kabudlay na siya actually sang kabudlay explain pwede lang kung wala ka to kablo kang gina-deal mo din ang mga owners ng pension houses. Owner mismo mo. So, kung waay ka to, kag may kompromiso nga matabo, hindi man din mag-deal ang mga owner sa mga sadalom dira, mga staff mo dira, no? Dapat ikaw ni directly gid maayo man sila because dako ni nga pabor nga ginahimo ko nila to accommodate OFWs naton. Pasalamatan tamon ang mga owners nga nagkuan sila, well appreciated gid. Nga gamiton ang ilang mga facilities, no? Although may bayad pero the fact na gipagamit nila is dako na pasalamatan taman sa ila. Nagpasar kita actually resolution yung nag-appreciate kita sina. So, ato masarangan ni mo taman niya hasta lang ma-survive din nga pandemic. Sige, good luck on you and stay safe. Kay we know nga tapos ni Guro, I would like to presume nga tapos ni sa problema ta kung daw medyo makanay-kanay na yung problema ta and hopefully makanay-kanay na ni siya kag mabalik kita sa although bulay na ni magbalik sa normal dire kita bisa sa new normal na lang kita no so magbalik kita sa muna I know nga damo ka ba naman trabaho na nga ihatag naman ni Simo kinakita bilang oops ni basta mo ihatag na naman to sa kay councilor sa Langgao kaya nakita nang imo nga ginhimo during this time no so congratulations on that and we are proud of you nga nangin kabahin ka sang aton away bala sa COVID-19 hindi lang kabahin kundi nangin aktibo gid participation nimo sa sining away naton. So congratulations councilor and salamat gid dong no ang mga words nga mo naman ang aton motivation man dire kag enjoy kita man 1 year naman ko eh. July pa man pero ini nga mga experience do kanami lang before pa ito nag-isa ka tuig dire na experience na naton kag para gid pangakuha man naton amo ning aton way para ibalik sa pamuluyo taman nga ginapasalamatan tang ilang suporta la selection pagi man sa pag-perform sa insakto. Thank you again. Thank you and good luck so mga kaaksyon na Councilor Ising Salanga sige okay na Councilor tulog-tulog anay ulat-ulat naman na tawag nga may maabot kag kato sininga pagpangalagan mga kaaksyon nga nadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural sweetener nga stevia, wala yan nagapasaka sa imong blood sugar, so bisa ma-diabetes ka, pwede ka din sa Dr. Alfred's Green Coffee sa iyas nga variants nga sugar-free. Nagabulig ni sa boost sa aton nga memory. Hindi kita dali malipaton bla. Nagabulig ni sa para sa aton pagtinlo sa aton nga colon o kung tinail ikaw kita sa colon cancer. Isa pa gid nga ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kay kadamo-damo gid mga ka-action sang iya nga benepisyo sini. Ang Black Coffee nagapanubo sang risgo nga matapikan kita sang Parkinson's kag Alzheimer's disease. Amo na nambal naton sa inyo naga-boost sa imong memory. Friendly pa ni sa aton nga atay. Nagabulig sa aton weight loss nami pa ni siya para sa panubo sang risgo nga matapikan kita sang diabetes kag sa kun black coffee ang bala naton ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar amo ni siya ang kape ang black coffee nga may mangosteen wa amo siyang kinalain niya sa iban nga black coffee no so ini tanan bakal naton sa tran nga sangasang Sincere Drugstore Wakong Chinese Drugstore Consuelo Drugs Lopos East Lopos Mandalagan Country Mart kay iban pa nga mga outlets so be fit be smart and be healthy
Coffee. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaya sa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. So mga ka-aksyon, nalakalan kita sa aton nga panahon. Salamat sa inyo pagpupod sa aton diri sa Kapihan sa Aksyon upod sa inyo lagad Action Boy Duran. Kita rin kita sa masunod nga Domingo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!